Ginbawian sang kabuhing isa ka pulis matapos madisgrasya sa ginamaniho nga motorsiklo sa barangay Kaano, Kalibo, Aklan. Ginkilala ini kay Patrolman Arnie Palabasan, 25 anyos, kag naka-assign sa Kalibo Police Station bilang isa ka detached service. Base sa investigasyon, padulong sa banwa sa New Washington ang pulis ang nag-overtake ini sa ginasundan niya sa lakyan. Apang wala sini matalupangdan ang nagapadulong nga tricycle rason sang paggungkuanay. Nakaangkon sa patal nga pila sa ulo ang pulis nga gindeklara dead on arrival. Nabalik na sa pamilya ang ginapahayag bangkay nga ginkuha sa marmado nga kalalakihan sa barangay Badyang, San Jose, Antique. Ginapahayag may mga armado nga kalalakihan nga hinali nagkuha sa bangkay ni Joseph Fianco sa diin ginpangtayaan pa ang mga himata nga yara sa namatyan. Nahibuluan na gindala ang bangkay sa barangay Malandog, Hamtik sa live-in partner sang napatay. Matapos ang madugay nga negosasyon kaupod ang kapulisan, tigayo na nga mabalik sa pamilya ang bangkay. Nakatala na nga magpasaka sang kaso ang kabataan sa napatay sa mga pilit nga nagkuha sang bangkay kag sa mga yara sa likod sini. Arestado sa ginkasa nga drug bypass operation sa barangay Kulasi, Rojas City, Capiz ang 40 anyos nga si Gerald Alba, isa ka welder. Ginpahayag nga nalakip ang ngalan sini sa Directorate for Intelligence List kag manugay na gilamonitor sang kapulisan. Nakuha kay Alba ang 500 pesos nga bypass money kag 5 tanan ka sachet sang ginapatian shabu nga nagabugat sang 3 ka gramo kag ginabanta nagabaloro sang 19,000 pesos. Nagapabilin sa karsel sang Rojas City Police si Alba kag nagapangatubang sang kaso nga pagbayular sang Republic Act 9165. Nakuhaan sa kapin 38,000 pesos nga balor sang suspected shabu ang duha ka mga ginakabig high value target sa ginpatigayon nga bypass operation sa barangay Granada, Bacolod City. Ginkilala maini nga Sanday Dante Parandas, 45 anyos, sa Grofa Ubas, 28 anyos, lone side residente sa nasambit nga lugar. 8 tanan ka sachet sa ginapatian shabu nga nagabugat sang kapin 3 ka gramo ang nakuha sa duha.